La Paz nakuha ang kampyonato sa ginpatigayon nga Dinagyang Tribes Competition 2022. Nangin ba dinalago ng paghiwat sang Iloilo Dinagyang Digital 2022 sa pagpanguna sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated, kaupod ang Iloilo City Government. Sa piyak sa mga pagpanghangkat nga ginatubang sang syudad sini nga pandemya, hindi ini nangin upang agud mapatigayon ang pagsaulog sang Dinagyang Festival. Gani kahapon nga adlaw, Enero 23, ginpatigayon ang virtual Dinagyang Tribe Competition kag Dinagyang Awarding Ceremony. Sa Dinagyang Tribe Competition, maswerte nga nakuha sang Tribu La Paz ang kampyonato. Sila man ang Best in Live Performance, Best in Film Performance, Best in Choreography, Best in Music, Best in Costume kag Best in Headdress Design. Nakakuha man sang special awards ang La Paz kaangay sang Best Videographer, Best Costume Designer, Best Production Designer, Best Musical Director, Best Choreographer kag People's Choice Award. First runner-up naman ang Tribu Lapuz. Second runner-up ang Tribu Molo, kag nakuha man sini ang Best in Discipline Award. Kag third runner-up ang Tribu Haro. ¡Viva! ¡Viva! ¡Viva, señor Santo Niño! Gani lubos ang kalipay nga nabatsyagan sang Tribu La Paz, ilabi na sang ila choreographer nga si Errol Villalobos. Super happy, especially ang mga kids. And ako man as the choreographer and the site manager of Tribu La Paz. And we are so happy nga nakuha na magkaliwat ang champion ng Dinagyang 2022. And also, ma'am, ipasalamat na ako sa panang yung mga, especially sa mga artistic team na kaupod ko, mga performers and the drummers na ang commitment nila to join and to participate in the Dinagyang Festival para it. Ginbahin man ni Villalobos ang ila mga kabudlay nga inagyan na gud maangko ng kadalagan. Ako sa challenges, duduhal sa naging na tribo, iparariyo kami challenges with. Galing, I think, in our writer side, wala na kapak na ang mga negative. Siguro ang sikreto, sila naman, ang commitment is, ang devotion sa mga performers. Sa Dinagyang Drum Beats Competition, grupo sang Tukar Ilonggo ang nangin champion. First runner-up ang Ilonggo Patik. Kag second runner-up naman ang Panay Musikero. Nangin madinoagon man ang paghiwat sang Dinagyang Festival bangod sa ginpatigayon nga pinta sa kapestahan, kag nakuha sang grupo nga tagay gikan sa distrito sang Haro ang kampyonato. Ila ginatagan interpretasyon ang tinaga nga pagtililipon, paagi sa pagdrawing kag pagpinta. First runner-up naman ang grupo sang Kapnayan gikan sa distrito sang Mandurriao. Ila naman ginatagan interpretasyon ang tinaga nga pagpanghanggod, kag third runner-up naman ang City Proper kung sa diin ginatagan kaulugan sang grupo nga Tagatig ang tinaga nga paghigugma. Divine Sing para sa Level Up Patrol. Mga Ilongga Beauties nga ginkoronahan sa Miss Iloilo 2022 aton kilalahon sa sininga report. 8 ka mga maanyag nga Ilongga Beauties ang nagpaindis-indis ng ila kaalam, katahom kag talento sa giniwat nga Grand Coronation Night sang Miss Iloilo 2022 sang Enero 22. Personal nga nagtambong kanday Congresswoman Jamjam Baronda, mga katapos ng Iloilo City Government kag Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ginbida man ang mga sikat nga Ilongga designers nga Sanday Alfie Desamparado, Ram Silva kag Tata Blas Pinuela. Suksok ang mga maduagon nga panapton sa swimsuit competition, kag nangin elegante naman ang mga kandidata sa long gown competition. Nagpaindis-indis man ang 8 ka mga kandidata sa question and answer portion. Samtang,
Nagtambong naman agad mag-turnover sang corona sanday Miss World Iloilo 2021 an palmares. Binibining Pilipinas Iloilo 2021 Karen Lori Mendoza kag Miss Universe Philippines 2021 Rabia Mateo. Nagtapos ang koronasyon kag nakuha ni candidate number 1 nga si Erica Doronila sang Sara Iloilo ang titulo nga second runner-up. First runner-up naman si China Jade Chu sang Anilao. L. Abella from Haro. Nakuha naman sa pambato sang Haro nga si Alicia Lorraine Abella ang titulo nga Miss Iloilo 2022 Binibini. Miss Iloilo 2022 World naman si Blessy J. Villablanca. Dorothy Camillian. Kagin koronahan bilang Miss Iloilo Universe si Dorothy Himilan nga lunsay gikan sa distrito sang La Paz. Sila ang mangintiglawas ang syudad sang Iloilo para sa palabuton ng mga national pageant kaangay na lang sang Binibining Pilipinas, Miss World Philippines, kag Miss Universe Philippines. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.